Nagahilapit na naman ang eleksyon. Gani, madamo na naman sa nagapakuno-kuno. Kuno maayo, kuno mabinuligon. Gani inyo tandaan, sang una, sang kita nagakinahanglan, indi kita pagbuligan. Indi sila mapuslan. May ara pa nagahambal nga kon kamo may OFW, wala kamo sang ayuda. Subong may nagapadalagan, biskan kagawad, nga indi man makahatag biskan tanglad. Gani, Partido PPP, Pungko, Plastar, Pamati. Kay subong nga punto por punto, ipakilala ko sa inyo kung sino ang dapat naton botohon, kung sino ang aton kinahanglan sang kadam-an. Wala na sang iban, kundi si Sir Ito. Pero antes ako magsugod, disclaimer, ini lingaw-lingaw lang ha. Sa mga sensitibo, sa mga undi gusto sang binastos, pagwa na kamo, kag mangamuyo didto. Una nga punto. Ngaa Itot? Mabinuligon, mapinalanggaon, maaasahan kon kita nagakinahanglan. Kamo malipay. Samtang kamo gakalipay, wala labot nga kamo gaugayong, gapaturong-turong pa kamo. Itot. Itot. Ikaduha nga punto. Wala ako gapangayo sa inyo nga suporta kay ako mapadalagan. Hambalon ta lang kamo sa uli, basi ako mapadalagan. Pero sa subong, lain ang aton nga suportahan. Team Itot. Every day, Itot. Sa aga, Itot. Sa ugto, Itot. Pati sa gab-i, Itot. Kon kamo nagakinahanglan, panghikap lang, kay maitot kita. Ikatatlo nga punto. Sa nagakahilapit nga eleksyon, indi pagkalimtan ang aton slogan, "Hapos dumdumon, kag indi ninyo malimtan." Team Itot para sa kadalag-an. Itot diri, Itot didto, biskan diin, Itot. In other words, Itot pa more. Ikaapat nga punto. Ang Team Itot, suportado sang mga single. Ilabi na gid sang mga OFW. OFW. Mga tigang-tigang sa disyerto. Ang Team Itot, ila nga suportado, kag ang singgitan sang tanan, singgitan sang kadam-an. Itot ang aton kinahanglan. Itot para sa kalipayan sang tanan. Gani sa nagahilapit nga eleksyon, kon gusto ninyo serbisyo nga tapat, Itot dapat.